Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Setyembre 22, 2022. Akitaan kita live sa mga Official Facebook page kag sa YouTube channel ng Aksyon Radyo Bacolod ka. Kababalian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensory. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. STL Business sa Bacolod nag-operate nga wala sa nagakaigo nga permit sunod kay Councilor Espino. Dokbo bukas sa joint investigation sa DCPO sa kaso sa bugaw kag commercial sex worker. Sa balita national, DOJ Chief Remulla makikita sa Chinese Ambassador angon sa deportation sang mga POGO workers. Isa ka tuig nga postponement Sang 2022 nga barangay kag ST elections lusot na sa Kamara. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This sponsor. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Na live on a Sunday night. Sige, good evening sa mga Facebook Live viewers natin. Sunday Tuesday na. Advance sa mag-isip. Sige sa mga action natin na sige, welcome na sa ating siling pagpangalaga. Sige, sunod ka mo sa ating siling Facebook Live, pag sa ARB Facebook page. And pwede na makapadala sa siling mga messages, mga mensahe, mga action na greetings. Kag iban pa na sa ating comment section sa ating Facebook Live. Good evening sa mga Facebook Live viewers natin sa buong. Ma'am Jocelyn, good evening. Ma'am Ana Sonoros, speaking of Madam Inday Plaza, ang nagdaog sang 50 pesos nga loan nga wala ako din PM. Ma'am Inday Plaza, PM mo sa akong sining personal na Facebook page. John Dale Salazar, kag dito may send ma'am yung nga 50 pesos nga load. Madam, luman matong what's in the box? Scotch tape ang sabat ko to ang winner na to, no? So ikaw na lang ang naka-placing sa premyo. Ma'am Jocelyn, good evening. Good evening. Sila kaya kiparing monitor na sa may Banwa Sangmor siya. Meron ka pag-monitor for our 10,000 viewers. So thank you so much. Mayroon gabi dila sa inyo subong na nakatutok na sa amon niya via Facebook Live. Dagti ang iban hindi pa na makontento sa Facebook Live, may radyo pagitak siya. Oo, may action nga nag-YouTube sila na way para maka-access sa mga information ng mga public affairs programs sa DYBZ. So, city out. Dahil na sa pagpadala nga sa inyong mga mensahe, mga greetings, ato na nga pag-atang yawon karon siya. Or dugay-dugay kung gamay na lang natin ng oras. Next naman yung pasayon. Liwata Ma'am Inday Plaza, PM ko sa sining
number na nagdaan ka 50, di ba rin wala hard. Amo siya yung premyo o yung daudan sa what's the box natin nga game, nagligas na si Mana, no? So, PM mo kasi yung number, John, Dale, Salazar, na Facebook page. Kita mo na may profile picture mo ko da. Hindi ko yato. Wala pa kang imusin nga number, Ma'am Inday Blaza. Si Ma'am Didi Alohameta, sakto na pa diba? May reaction Indayan kag Shuday Salazar. Salamat gid kay Ma'am Didi Alohameta. Okay. Sige, continue lang sa liwat. And thank you for the 15,000 viewers. Very jolly reaction din sa Itsura Radio. Yes, doka kanan. Ka-jolly gani. Kajali, wala pa talay. Sa may mga problema kita deep inside. Dapat gayukum kita para maka-attract kita sa positive vibes. Okay din. Lugatok to. Sige, sa mga Facebook live viewers natin na magaling sa mga kung na nakafollow, naka-like sa mga sintex sa mga Facebook pages, baka naman, visit ka mo later, pwede man subong. Search lang action, Dale Salazar, action, and defensor. I-priority nyo lang sa action and defensor, maka-action, minsan hindi na pa. Minsan karam na lang po unahan nyo si action and defensor. I-search nyo sa inyong Facebook and click like and follow, engage ka mo siya sa mga post, no? So aside sa mo, yung mga pages, si Action Eden, Action Dorel, Action Rex, Sagban Kalida, yung news personality dito sa may DYEZ. So go na and follow and like sa mga post na. Sige, so sa mga function natin nga active sa YouTube, active mo nila, no? Search lang dyan, Dale Salazar, click like and subscribe, and syempre, Action Gods Bacolod ng YouTube channel, pwede Nagpag-iwan ko na ito monitor, Echo. Ang bali, ano mo? basta sa mga headset, kay nakanyo nyo. Sige ko. Base, sige. Sige. Sorry lang. Nakibot sa aliwan. Si Ma'am Star Mayo with Dahmat Mayo. Good morning ko na sa ila dito. Bayan Sa live here in Rochester, Minnesota, USA. May ako sa magbasa basang Minnesota. Rochester, Minnesota, USA. Very concept. Ako na yung balan ko. Ay, nalagay ka Ma'am Olive. Sige, standby sa mga balita lokal. Si Miss Oma ninyo? Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas... Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time ang kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nakakuha si Bacolod Councilor Al Victor Espino sang certification gikan sa Bacolod Permits and Licensing Office nga wala sang small town lottery on STL business sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Espino ang chairman sang Committee on Laws and Ordinances, may nabaton ini nga report nga ginaligara may mga nag-operate nga STL business sa syudad nga wala sang permit. Bangon sinigin duson ni Espino ang resolusyon nga nagapangabay sa Bacolod City Police Office, CIDG kag NBI nga i-intensify ang kampanya batok sa pagpanahora. Ilabi na ang pagsulod sang STL operation sa syudad nga wala sa nagakaigo nga permit kag prangkisa. Gain klaro ni Espino nga wala ini nagapamatok sa STL pero dapat makuha sang syudad ang nagakaigo nga revenue sa ilang operasyon. Sunod sa konsehal, maganubo sang 300 million ang shares ang Bacolod LGU sa National Tax Allotment kon NTA sa 2023 kag nagakinahanglan nga makakolekta sang license kag permit fee sa STL operation para makabulig sa pondo sang syudad. Mera. Actually, that's why nga gin pursue to. Ang aton niya, not for the stoppage of operation of the STL, but of course, illegal eh. Okay. And that the city should get its... Kami ara na siya tariff eh.
May tarifa ang city, may tarifa ang police. Dapat yan ang tingog ni Councilor Espino. Napaidadalong karon sa testing phase ang DCD, CCTV Traffic Patrol nga programa sa Bacolod City Public Information Office kaupod ang Bacolod CDRMO. Ito sang programa nga ma-stream sa FB page sa DCD-PIO ang traffic situation sa syudad. Alin la 6 ako na 7 sang agad tutub la 7 media sa aga halin naman la 5 media sa hapon tutub la 6 sa gabi. Lalo sa BCDIO nga i-stream ang traffic situation sa syudad kada adlaw bangod ini ang luyag ni Bacolod Mayor Alvin Benitez. Sa interview sa aksyon sa Radyo Bacolod, ginpahayag ni Dr. Ana Maria Laarn Punahan, ang head sa Bacolod CRMO, ang CCTV nga pag-ausaron, hamtang sa Command Center sa Bacolod City o na Bacolod Old City Hall. Paglaro ni Punahan, hindi pwede ma-simultaneous ang pag-stream sa traffic situation kagad posible, magtutok lamang sa mga daan nga tuman ang trapiko. Sa iban nga balita lokal, bukas ang NOCPO sa joint investigation kaupod ang BCPO sa kaso nga pagpatay si sa kabugaw kag sa commercial sex worker nga babayi. Ginpahayag ni Police Lieutenant Judices Catalogong spokesman sang NOCPO. Ginatutukan sang Talisay City PNP ang investigasyon may angot sa lugar kung saan dinulihin nakitaan si Mario Demetrio hagang makaupod sini. Ginpahayag ni Catalogong nga dako mabulig sa pinakauli nga resulta sang investigasyon sang Bacolod City Police Station 7. Agod may baluan kung bala konektado ang pagpatay kay Demetrio sa kamatayon sang commercial sex worker nga si Rovely Mahinay. Ginako sang NOCPO nga may mabudlay para sa kapulisan ang pagpangita sang ebidensya kag saksi bangod nga malayo kag ligwin ang lugar nga ginbili ng bangkay ni Demetrio. Nagapati si Katalogo nga ginhungod ang pagbutang sang lawas ni Demetrio sa ligwin nga lugar agud matago ang krimen. Samtang patayang bana matapos nga lampos ang iyang ulo sa dingding semento o konsimentado sa ilang balay sa Puro Bulacan, Barangay Zungten, syudad sa Talisay, pasado alas 4:10 sa hapon sa Setyembre 19. Ang biktima ginkilala sa Caroli Mahinay, 57 anyos, samtang ang suspect ang kilala naman sa Grandma Mahinay, 53 anyos kag pareho nga residente sa Puro Bulacan sa Masambit syudad. Sunog ang Police Corporal Aljan Bautista, mag-asawang biktima kag ang suspetsado. Dugang pan Bautista, kubog si Rolly kay kaginaway sila sa iyang asawa tutok nga nagluntad ang kusyon. Ginutong sa biktima ang buhok sa iyang asawa kag pareho sila natumba apamod sa kabaskuhan sang pagkalampos, nakaagam sang madalang pila sa ulo si Rolly nga gintunaan sa iya nga kamatayon. Samtang nagtipon subong adlaw ang mga pamilya kag mga progresibo nga grupo para sa pagtambong sang misang bayan nga ginpangunahan ni sa Reverend Gerardo Helminaza, obispo sang Diocese of San Carlos sa pagkomemorar sa ika-37 nga anyos nga Escalante Massacre. Suno kay Ernie Militar, ang spokesman sang Northern Negros Alliance of Human Rights Advocates, ang komemorasyon ng may tema nga Escalante Massacre buhi sa kanunay ug nagapabilin nga inspirasyon sa katawhan sa ilang padayon ug hiniusang paglihok paingon sa pagkabuot sa tinuod nga gugma, hustisya ug kaangayan. Nagpatigayon sang kada lighting sa massacre site ng pamilya sa mga mga biktima sang massacre sa 1985 sa panahon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa mensahe, naggalaom si militar nga mahatag na ang hustisya para sa 20 ka mga nagkalamatay sa amo nga massacre. Sa katapusan nga balita, lokal na nababili nga cholera-free ang Negros Occidental. Inanipay ni Provincial Health Officer Dr. Rinaldo Tumimbang matapos ma-record sa City Health Office ang unang kaso sa cholera sa syudad sa Bacolod. Sunog ang Tumimbang, may mga persona nang hindi usang waterborne diseases sa probinsya pareho sa diarrhea na normal lamang nagkakataho. Dugang man ni Tumimbang, may iban pa ang mga waterborne diseases nga na-record sa Negros Occidental apang minimal lamang. Di pareho sa syudad sa Iloilo, sa diin may state of calamity na ang indeklara pagmungod sa kaso sa acute gastroenteritis. Sa Setyembre 15, nag-issue sa Public Advisory Department of Health of Western Visayas, Center for Health Development, may kagtanan sa acute gastroenteritis precautionary measures. Kag nasaligman sa advisory, may napatigayon ng environmental surveillance sa mga lugar na may kaso sa acute gastroenteritis sa Western Visayas.
Ang cholera isa ka infectious kag fatal bacterial disease sa small intestine nga halin sa infected water supplies nga nagatugas ang severe nga pagpaladuka kag diarrhea. Action Radio Philippines Standard Time, nasa 1:22 sa D3 Biofood Supplement. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My And we are back online mga action na para sa ato sining pagpangalagad sa ato sining Facebook page kag iban pa ng social media platforms sa DYEZ. Good evening lang kay Arina Harutero. Ayaw na din. Hindi ko sa Zaru or Arina Harutero. I hope sa sining pag-pronounce. Araw ba? Sige din araw ilo-ilo. Si Ma'am Maria May Lagyo, good evening Action Day. Salamat din sa pagtutok. Sige. Sige, so far lang ito sa mga visual greetings na pinapadala sa mga comment section. And pwede pa, may kita tayo para mag-abi-abi sa inyo sini ng mga messages, mga action. Yeah, si Ma'am Ana Sinoro. Tamyaw yung si Ma'am Jinky kay si Ma'am Star Mayo. Papatigas ang minizutan niya. Sige. Oy, by the way, sa mga action naman na ang mga dako laksyonan. Ito, musubong gasan sa tusang messages nga basi kalabay ang patrol. Oo, sa Facebook page na kung kaya dito sa mga Bada Sky, sa may location, basi nung kalabay dito. So, meron on the spot actually nga muslim na paglipot sa patrol. Kagati, kung patay nga nga tulog ay muslim na radyo, dako ang possibility or dako ang chance sa bagid, no? Kaya ikaw ang madakpan kag madagaan sang 500 pesos may bugas kag mag-actionan. Ang iba nag-agaway sa mag-action day. So, may bugas ka pa. Hindi ka pa. Sana. Sige, so wala lang action natin. Tutukan nila pwede online sa mga nga kamo nga nag-YouTube kamo nila or nag-Facebook live tapos daw ang ngayon nakalabay ang patrol. Pwede man kamo nila madakpan sa atin sini mga field reporters. Wala mo yung mga siguro balita. Si Ma'am Homer na nakahinga daw siya. Salamat din sa pagtutok karon niya Tuesday night. Pag sa mga silent supporters. Wala na lang pagkakanta ka. Wala lang ba dead area ka? Once ka na magkanta dapat. Masabati na mo. Ikaw na lang. Hindi ba naman walang dead air? Dapat kasaloob mo lang ang Sir Dev. Patawad na. Sige, salawat to naman ang i-plug mga action sa mga individual Facebook pages. Please do like, visit, and follow our pages. Action na Dale Salazar ng Action Anya Definitely Store, no? So, like and follow mga action and engage ka mo sa mga posts kay bisan anong adlaw, anong bulan, or bisan may mga pag-giveaway ganyan. Giveaway meron sa mga active giveaway as of September 28. So, check nyo lang sa konsiling page kaya dito ang mechanics sa comment section. Lawat ka na. Joke para gawa din. Sa tripin sa nga to niya. Okay. May additional? Si Ma'am Andrea Villarma Sernias. Good evening dira sa inyo. Mayroon na pag-monitor. Sige. Mga naman na. Always sige siya nag-monitor. Classmate ni Sir ni Action Marlon. Si Ma'am Walumena.
Yeah, anong gawin sa? Sige, salamat sa pagtutok Sir Ian sa family. Sa action naman na kami nila sa mga messages sa mga first time na kinaknaan na magpadalas ang meeting dapat much better siguro if utangin yung meeting address like di ka mga LG, di ka mga barangay para at least mabalaan na ito na kung di din Pasko kuminag mo na ng mga DYEZ listener. Sa initiative, Basko Production din. Siyempre, sa mga roadside 2, barangay Alihis. Ang gabi na nakita Elsa. Wala na siya mo. At ako gusto ko sa fortune lang siya. So, Hindi ka ba? Hindi ka nila gusto mo. mga ka-works na sa mga roadside 2, barangay Alihis. Nag-i-even dira sa inyo. Actually, per ako sa subaksaan, nag-ilagaw. Dahil sa mga roadside. Dapat ako tayo ni ng mga Alam mo yan ang rason? Maganak na, basta wala ka na nag-decision na pala tayo. Kung mga butang before gusto mo lang mo drama na subong. Sa subong daw, ginalasak. Stop niya din yan. Doon ginaano ko, doon ginatagan mo tayo naman sa mga mag-enjoy. Yes, actually. Sana, mag-enjoy din. Hindi, saka po na, may point naman yung mahatagan mo tayo mag-enjoy. Sa una, sa sakasako ko, wala ito din ka pa doon sa roadside to, or where lang guro. Damo na dahil yung kasadya, di ko rin nga po nga mga moments. Mga papadalay ko to, mga kapaligihan. Nakadago na sila. Nakadago na kagulihan na. Na nag-tumba patis, nag-underskill dam, naman sa mga moment na nagbalikan. Ano ba na sila ya? Unlike sa ako, alas may mga kapagbalay na mo, halos wala na sila eh. Sa amon sila. Nag-relocate sila. Or Sana from mga ano na lang nila, mga kayo ng blusa na lang nila. sige, wala na oras sa suling nga pagpapakita online. Thank you so much. And standby kita. Sana nga. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicine. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye nasang mga balita nasyonal. Makikita si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa Chinese Ambassador to the Philippines para sa deportation sa mga empleyado sang Pogo nga hindi lisensyado. Sa hearing sang Senate Committee on Finance ang sa budget sang DOJ, ginpahag ni Remulla nga sadto mayara sang 216 ka mga lisensyado nga Pogo nga naguntat na sa pagbayad sang ilang nga dusa. Ginabanta ni Remulla nga may kapin 40,000 ka mga empleyado sa kumpanya sang Pogo ang illegal nga nagatinero sa Pilipinas. Samtang ginpahag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga sa Webes nga daw patigayuno naman ang hearing angon sa revenue kag economic benefits sang Pogos. Sa katapusan nga balita National, national, ginaprubahan sa Kamara sa third to final reading ang hagna nga na pagpaiso sa Disyembre 2022 nga barangay kag Sangguniang Kabataan elections sang isa ka tuig. Ang hagna nagakuha sa 264 payas nga boto, 6 ka no nga boto kag 3 ka abstention.
Mayoriya sa Kamara ang nag-aproba sa hagna bisan gintahayag na ni Commission on Elections sa COMELEC Chairperson George Garcia ang pagpaiso sa barangay kag SC election sa sulod sa isa ka tuig mga resulta sa hindugang mabaliran sa gobyerno tungod kinahanglan sa poll body na magbukas ng registration para sa mga bago nga botante. Samtang gilaragway naman ng House Deputy Minority Leader Franz Castro ang isa sa nagboto sa no na isa katikang sa pagkuha sa kinamatarong sa publiko sa pagpili sa ilang leader ang pagpaisol sa eleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na sa 32 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Setyembre 20, 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensors. Tag Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio!